Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Afternoon edition. Aksyon Reports. Afternoon edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports. Afternoon edition. Upots ato mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Tres minutos nakaligas atak na alas 5 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Salawat, good afternoon naman sa inyo taran. Yari kita sa panibago na naman nga edisyon sa inyo sa nga palatuntunan. Aksyon Reports Afternoon Edition. Pizza 17 na sa bulan sa Nobyembre tuwig 2021. Nagabuhin ang mga inadlaw ka nagahilapit ang Mayo 9, 2022 nga piniliay. Ang inyo ka-aksyon na Marlon Genovea tubtob sa atak ng alas 6. Amo na ginabantayan ang kada adlaw. Tangod nagahilapit na ang adlaw sang paghukom. Pero antes sila makaakson ang kalibutan partikular diri sa may pungsod sang Pilipinas. Magasaulog anay sang Paskwa kag bag-ong tuig. Di man pwede nga ni ta mag celebrar bisan tig jutay lang. Kay mga duaman ka tuig ang pagsakripisyo sang kalabanan tangod sang pandemya COVID-19. Antes ang eleksyon maka-aksyon sa Mayo 9, agyan pa naton ang ginatawag nga Three Kings. Maagi pa ta, malabay pa ta sa ginatawag nga Valentine's Day. Pero sa buong temprano pa lang maka-aksyon, November 17 pa lang, kulang pa lamang sa Nobyembre. Bakit ang tarangan nagasinumbali na ang mga kandidato? May ara nga nagamatomato kadto sa kabarangayan agod nga magpangamusta, magpanghilay, may paaman pa nga medyo uluagbay-agbay. Part na sang hilikoton sa isa ka kandidato, sa isa ka nagatayada sa pagpungko sa posisyon sa gobyerno. Pero siling sa Commission on Election o Concomelic, hindi pa ini sila makabig nga mga kandidato o kunopisal nga kandidato samtang wala pa mag-umpisa magsugod ang campaign period. Dugay-dugay pa. May Disyembre pa kita pag-aagyan, may Enero pa, kag may Pebrero pa makaksyon. Kaysa pag-abot sa bulan sang Pebrero ardang adlaw kapag umpisa sa campaign period. Kamusta ang ato sa mga ka-aksyon? Inyo ka-aksyon na Marlon Genovea. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Sa bahin sa nga balita lokal, una sa linyada, Shabu na naman. Shabu na naman nga na-recover sa mga kapulisan. May ara sa nga basobra 156,000 pesos nga suspected Shabu ang nakuha kag natipon sa mga kapulisan sa ginahimo nga buy-bust operations sa Purok Sigay, Barangay 2, Bacolod na naman subong lamang gahapon. May duha ka mga tinuga tikma sining operasyon. Nadakpan ang isa ginakabig nga street level individual, ang isa bag-o na tumod nga drug personality. Nagtilaw-tilaw siguro pa lang ni. Pero sa una ya pa lang nga pagtilaw. Way pa sa siguro ko sa mga hampa pa nga softball kaga baseball. Way pa sa ka first base na out na. Di bag-o mong drug personality. Lakip sa duwa ka mga nakaladakpan sa panibagaw na naman nga buy-bust operation sa ato sa Rikapalusan. Ang duwati subong preso sa silda. Ang pamangkot na rin maka-aksyon,
Pamangkot naton na maguhanbla kamo sa sining hitabo ni nga by bust operations nga pagbalik-balik baligyanay sa illegal nga droga dire sa may surat sa Bacolod. Ang kalabanan piho ko nagasabat gina sila nga wala sila mamaguhan man ang by bust sa surat sa Bacolod. Ang subject mga ka-aksyon madakpan na mapriso makasuhan. Ang kalabanan da maka-aksyon kita nyo pa na imbes nga mga subo ay banda nga gangirit pa na ka nagayom-yuhom naman walaan nila nga pwede man nila gapon malusutan ng kaso mo. Bisan pa nga by-bust mga ka-aksyon nga ako naaktuhan ang siling ka by-bust naaktuhan ka nga nagabaligya ginsang illegal nga droga partikular ining shabu. Pero diri sa Pilipinas mga ka-aksyon, only in the Philippines lang ni lantawan nyo ba lang sistema di sa aton. May ara nga madakpan sa buy-bust operations nakuwaan sang hindi gid man tanto ka damo sang volume sang sabo nga na-recover. Di siyempre prisohon. Pero sa uli mga ka-aksyon, may magdugay na hilway man, nakagwa man sa prisuhan. Aba ng pamangkot sang kalabanan, siling nga ila mismo kagulingon nga pamangkot nila. Darakpan man na nagliga doon tawo na. Nga rin naman sa ragwa ho. Pwede sa makasuhan. Nakasuhan na. O galing kay nahiluway ina siya, tango sa ginatawag nga plea bargaining agreement. Tabo sa mga nag-question niya maka-aksyon nga mga mamalidha. Ini ginatawag nga plea bargaining agreement. In layman's term, kasugtanan ina maka-aksyon disposition sa kaso kriminal o kon criminal charges paagi sa kasugtanan sa tunga sang prosecution kag sang akusado. Subject ina siya sa approval sang korte. Amo na gani nga pinakamamalidha ang ginpunterian nila question din korte kung anong ila sa ding balasihan sa pag-approve sa ding plea bargaining agreement nga gina-apply sang pila sa ka mga akusado pagi man sila sa ding tagsa ka mga mananabangi sa ila sa ding legal counsel kon lawyer. Ang sama-sami ginapatihan sang kalabanan nga once nga maprobahan sang korte darin ni kasulod ang ginatawag mga ka-aksyon labi-labi bla ining pulo padrino system nga di. Di kon mayara sang financial konsindikato nga nagakontrol sa narakpan angos illegal nga droga kibot lang mga tao nga ang narakpan gumuba na naman ang perme nga katabo diri sa aton sa Pilipinas balik sa pagbaligya. Amo ning rason kun nga ang pagbaligya na sa illegal nga droga wala nagauntat. Nagauntat man siya isa duwa ka adlaw lawig na siguro. Naguba nga plaka bla nga nagabalik-balik lang. Kag daw duyan bla nga pagsakay mo balik ka dayon. Muna only in the Philippines nga sistema sang hustisya. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Ano ba ganyan sa ring balita sa lokal? May panel nga kargado sang paho. Halin sa may surad sang San Carlos, Negros Occidental. Pagkadtotan is may banwa sang Murcia, Negros Occidental sa gihapon. Kaya siyempre diri sa maagi sa Central Negros. Na-aksidente kay nasang udtuho sa lugar nga ginakabig the Little Baguio of Negros Occidental. Don Salvador Benedicto man ang report nagasiling based sa investigasyon sa kapulisan nga nadulaan sa nga prino ining panel ni ang manubila maka-aksyon way na makontrol sa nga driver. Kita nyo bara kung ano ka delikado sa nga dalan dara sa Don Salvador Benedicto kung hindi ka maginahinay kung hindi ka maghalong. Hindi ba na pwede nga matadlong mo ng mga dalan da mayara ganyan nga nagadulhugon manbukid mo.
So ara sa driver ang paghalong da. Why makontrol sa nga driver ang manubila sa ginamaniho niya nga panel. Ang ginhimo niya maka-aksyon ginbunggo na lamang niya sa ginatawag nga hill park. Dara sa may Purok Talos, Barangay Igmayaan, Banwa, San Don, Salvador, Benedicto. Ulunhan lang isang Lions. Nakita ka ba na Lions? Sa manang ginapa picturean sa masamay sa nagalagaw sa Don Salvador, Benedicto. Dahil kurbada na dalan maka-aksyon. Ang driver kag pahinante may pilas nga nangkon pero kasarangan malang may normal lang pilas nga nangkon nilas ni. Mayo lang gani kay nag-ungot lang to, nag-ungad lang to ang panel nga ginasakyan ginamariho nila. Why dumiretso sa unahan kay kita ko dara may dalom-dalom na nagawa nga pilas mo sa unahan. So pasalamat kitang why tanto maano ni. No, aksidente ni. Hindi ka na mapaktan maka-aksyon pero dapat sa saring nga lugar nga may madamo nga pilas, may korbadahon nga dalan. Kung kaisa may masugata ka pa mga ka-aksyon nga salakyan nga ang driver, haras-haras na pinadayaw pa. Ikaw pa mabutang dira sa alang-alang. So importante ang paghalong. Ang driver sa niya maka-aksyon taga Tondo ni sa Metro Manila. Ang pahinante daw taga Iloilo naman eh. So mga pangayaw ini maka-aksyon. Mayo nga palad kay mati subong luwas na sila sa katalagmat. Samtang sa City Hall naman nga balita, ang sanggo niyang panglungsod ng gabay kay Mayor Bing Leonardia. Akon pwede, isahon na lang ang liderato sang bitaw kag TMU. Ang bitaw, Bacolod Traffic Authority Office. Ang TMU naman, Traffic Management Unit. Kumbaga, one is enough. Pag duha, medyo sobra na, munisa. Ano bala nakitaan nga rason diri sang SP sang Bacolod? Kung nga gusto nila nga isahon na lang ang liderato sang bitaw kag TMU. Di kon pugaon to makaksyon. Yan tabunta. Ang TMU kag bitaw na umaamo malading ila sa ring function kag obligasyon nakasentro mga aksyon sa traffic, sa trapiko. Kag kung isahon pamangkot diri may maayawahan nga tugahon masolbar ayan o kung mapaganhagan ayan ang problema sa trapiko sa syudad sa Bacolod. Ay amo ning isa sila sa obligasyon mo sa paghatagiya sa mga motorista kag sa pagpabilin hindi hindi magginumon ang trapiko diri sa may syudad sa Bacolod dugay-dugay blah laton ang traffic reports observation sa ato sa ring patrol. Kaya nga ginarason sang pila mga ka-aksyon na hambal nila normal na nga problema ang traffic labi na sa lugar sa nga Bacolod nga ginakabig highly urbanized city. Normal tuod pero hindi dapat maglalabla. May ara time nga grabe ka problematic ang trapiko diri sa Bacolod City. Bisan pa bayara sang ginatawag nga traffic lights. May problema gyapon ang traffic rules. Duway naman ginasunod sa pila ka mga drivers o kon motorista. Mas maayo kon ulo istriktohon gawa mo ang implementasyon sang kasugwan kon layi pang trapiko diri sa may syudad sa Bacolod. Hindi sila nga agi lang, no? Pagkatapos ang isa, duwag semana, isak bulan. Lipatan naman, ano na yung balatian dali sa hindi man lang sa Bacolod kag Negros Occidental. Uli si man pag-isa na mga kaprobinsahan ng sponsor sa Pilipinas. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Sa bahin naman sa nga balita nasyonal, ang pagbakuna ang ginatawag nga booster shots against COVID-19. Diri sa Pilipinas, mag-aksyon subong November 17 nag-umpisa na. Damo-damo na sa mga lugar
ang nagsugod sa booster shots, magsiling booster ti boost, no? Pabakuron mo, pasangkaron mo, palaparon mo, padakuon mo. Booster shots. Kundi kalabanan sa aton diri maka-aksyon, fully vaccinated na. Nakababakuna sa first kag second dose against COVID-19. So luyag sa ato sa gobyerno nga dugangan pagid ang panapata sa saning COVID-19. So pwedeng dugangan isa ang pagbakuna ibon tatlo, tiba nang tawag booster shots. Pero hindi mo silingon nga mag-booster shots ikatatlo ka beses na mapapakunan tao ha. Man mayara yung atang isa lang ka turok. Fully vaccinated ka na yun. Depende sa brand sa bakuna. Mayara sang ceremonial vaccination sa mga medical frontliners dito sa bahin sang National Kidney and Transplant Institute. Man ang National Vaccination Operation Center damlag lang nagpagwa o kahapon lang nila pagwa ng guidelines sa vaccination sa mga medical frontliners sa ginatawag na booster dose. Dere sa Negros Occidental kagasunod sa nga Bacolod sa Negros Occidental maka-aksyon na sa mga semana niya. Na sa mga semana nakasentro anay subong sa mga medical frontliners. Inang mga nakadestino, naka-assign bla sa mga hospital kang ini mga tao na permi nag-aamuma sa mga pasyente. Amo rin sila ang unahon anay. Booster shots. Ano nga bakunang pwede magamit di? Hindi silang gagabuton mo lang na bakuna, i-booster shots mong sigida, no. Dapat mayara sang approval. Unagi dalhin sa Food and Drugs Administration o FDA, sa Department of Health, sa DOH. Kaya ang naparubahan din maka-aksyon pwede gamiton Pfizer, Moderna, kag ang Sinovac. Mutlang kung damo ba ni Sinovac. Damo pa stock Sinovac. Pero tayong gobyerno pati honta, no? Kay mantiya mo ng ila silang ayo mo. Ang available nga bakuna, sige po na muna ang pinagkamaayo. Sa bahin naman sang anong halong kamagali sabong kaya kapasunod ang holiday season na ginatawag. Mo naman ang pagtinuhaw sa mga makalam kamot, mga snatchers, manog pickpocket, manog slash blasang bagda, makawatan in short. Anong halong kamot. Samtang basura, hindi niya basura ang balita ha, kundi gin basura sang COMELEC ang 126 ka mga party list group applicants sa 2022 eleksyon. Balikan talan niyo dugay-dugaya. Kaya magsaling kita party list maka-aksyon. Mismong taga-gobyerno nag-create ang tukod sa ring party list system mo dari sa pungsod sa Pilipinas. Pero kung padalman taging maka-aksyon, masarangan na malanggani na sa mga kongresista o sa mga House of sa mga representatives gikan sa nagalain-lain nga mga distrito, no? No need na sigurong party list na. Dali ka banti mayara sang ginatawag nga Constitution. Mayara sang ginbasihan ang ato sa gobyerno kon nga sa pagtukod sa sinang party list nga system. Kumalawang taray ang observation report sa ato sa nga patrol sa negad ng mga tariyon. Aksyon Radio. With Aksyon na John Diaz. Aksyon John, kamusta maghalod sa mong please kabin? Ari kami Aksyon Mars, subong na mato ni Ondri sa may Burgos, San Lopifina. Ang traffic diri, sa Burgos, pero kung ato makitaan, ang traffic lights, wala nila ginapandar. Ang ubrabi sa Aksyon Mar, ang traffic enforcer, ginabadi-badi nila sa kada intersection point. Ang nilambas ng iban, nga kung kaisa, kung makita nila, nga ginapatay ang traffic lights, ang traffic enforcer na nagabulos, kay para mabala nga, wala labot nga, mawakalo, Carney, Aksyon Mar, gila yon ang lakat sang trapiko, kay
kay di may mga cases gid mangton kaisa nga mahimo ading sistema sang traffic rules, especially sa inisipay kung segundos dira nga ginbutang nila. May mo wala na pala kaigo, wala pa tun-an sang husto kay ti kung kaisa hindi gid man makapakaray-kanay sa trapiko. Mas makabulig gid man kung may traffic enforcer sa dalanon mga kaaksyon. Ilabi diri sa sunod sang Bacolod kung kaisa hindi gid man ato mapredict ang kada mool ng volume sa mga salakyan nga nagrabay sa isa ka ruta kung dalanon mga kaaksyon. And speaking of dalanon, ang patrol nakalusot na kita diri sa Burgos Lopez Naina. May bangga patso dampit ang pinasawayo kadamo na naman. Reminder bla, siguro mas maayo kung mabutangan sang bitaw sang loading and unloading area pahin sang Burgos. Kasi no question sa downtown area, may loading and unloading area sa downtown. Diri sa Burgos, wala masyado. Ako, event rin ito, bangsang West Negros, wala gina tingadaan niya. Ang talan nila ba sa inyo jeepney, pinagusto lang din nga pundo, kung di sila magkwapasero, mga taxi ka pinagusto man, kung di sila malusot, ang tawado, tayo lang magsinapdingana yung mga flak candy, kaya hindi lang paiway ang iban, may nagapundo, may ibang galakat na, dugangan, pag sa ulunan, may traffic enforcer, matandaan nga nagabantay, tikisa hindi man makita, doon nga nagkatabo, sa tunga sandalan mga kaaksyon, so dapat siguro, butangan pagid siyang nagkakaigo, nga traffic rules, no, sa area sang Dalan Burgos para at least makapatuman sila sang makatik o kung may sistema bala ang lakat sang trapiko mga kaaksyon. Diri sa area sang Dalan Hilado Burgos sining hapon makaring man diri nga light to moderate to moderate ang sitwasyon kung trapiko ang aton pagambalan. Maayo na lang diri kay nagadasig lang ya ang paglampuwas pagdatabok sa mga salakyan sa intersection point whereas sa pila ka mamayor na dalanon kangay mga kaaksyon diri sa bayan sang Dalan do Burgos Lacson. Sining hapon makabig diri nga moderate to heavy ang traffic situation subong hapon daw mas dugay kag masinay pa ini kumpara sa mga pagserbisyo sa pila ka mga fast food chain mga kaaksyon. Ang trapiko naton sa Bacolod may mo tunga ini sang volume o kung kadamuon sa mga salakyan. Pero kung ginaan sobra sin mil kada adlaw nagagwa sulod nga mga salakyan mo doon sa syudad, so expected na ilang mga kaaksyon nga mangin mabulubog at ang sitwasyon kung trapiko ang aton pagambalan. Kadto naton hang pila ka maruta ang aton ginlabayan subong hapon kung diri ka gani maglabay sa home site before we suggest nga pwede ka divert oras na mag-rush hour o kung mag-peak hours mga kaaksyon, budlay na para sa mga salakyan. Anong rason? Kay ang segundos, why pag nakagiyo ang salakyan, pundo naman, red light naman mga kaaksyon. Siguro dra advice, I don't know kung anong theory behind kung nga mo sinama mga kaaksyon kadasig dra ang segundos area sa home site. Pero do hindi balabalan si mga kaaksyon ang iladalagin botang sa aton obserbasyon. Kasi kung magdamo-damong salakyan, gamay lang ang bios, dugay-dugay pundo na naman, so kung da ka magalusot, medyo mahinay. Amo na, for now, temporarily, I advise ato taran yung mga motorista nga naanda na maglusot, diri sa may home site, especially kung nila kalagtuhan, Barangay Granada, gyapon ni direksyon, kaya hindi malapit sa mga lugar, temporarily, balik na diwa, diri sa may Burgos Circumferential Road na baig, bisa malabalabang pila sa salakyan, pero kay ti makita sa mga traffic enforcer nga nagagirumod-gumod, kay karamo ang volume la sa salakyan, sila naman nagkapatunga, sila naman naghahatag sa sistema kontrapiko ang aton pagamalan mga kaaksyon. With that, dasig na movement sa area sang Burgos Circumferential Road. Light to moderate kung kaisa, moderate to heavy man ang traffic situation, pero at least mga kaaksyon, straightforward, madasig ang paglakat sang trapiko sa mga lugar. Sa ibang pagignabahin sang syudad sa Bacolod, dahil kita nagtutok sa norte nga bahin, dahil kita nakapasuro sa mga adlaw, like this time, ari kami sa area sang Burgos Lacson, green light na, pero laba pa din pila sa salakyan, labot pa kami dito sa White House, lalapit mga kaaksyon, nakaisa ka hotel diri, dugay pa lang ka segundos ni, red light naman yung mga kaaksyon, no? Pero importante lang sa tuturan yung matag permati, halong kita turan sa pagmaneho sa salakyan, nagbalikawan natin ang aksidente, ang pasensya kung nagabiyahe, ba sa sunod sa Bacolod, binasubong nga daw kadamo, nagid, ang nagalusot mga kaaksyon sa aton ni Madalanon, o kung sa mga mall, nagalagaw, at mas mayo, gid nga, hinay-hinay lang, kag labalawaan ginapasensya kung nagabiyahe sa salakyan mga kaaksyon. Like this time, ang malfunction, guro pa ang isa ka traffic light sa Burgos Lacson, no? Gulpi lang nagpatay, pero ganda rin,
kinapoy ang traffic lights kung sa tapang pa, no? Pero importante, may traffic enforcer, diri, may aktibong traffic enforcer action mar, kay kung wala nila, gurugin papundo, basta nagdiretso na ng mga salakyan, diri ka nagagi naman gumo na sa Rizang Burgos Lacson. Advice nyo, ha? Kunwari, ka diri from Burgos Public Market, going ka reclamation area, ang traffic lights, diri sa imo ruta, malfunction. Subong wala kasiga. Pero ang mga traffic lights yung mag-action alindig to sa south going to north direction, naga-function. Dali sa may Burgos, Lacson nga ruta. Kung preso sa gatong aton pagambalaan, sa gihapon nagapabilin mga ka-aksyon ang presyo wala gid naghulag. Sa gihapon kung krudo ang aton pagambalaan, ang presyo diri gahamboy 48 pesos gihapon, 48 pesos kag 95 centimos, 48 pesos 20 centavos, meraban 48 pesos and 95 centavos. Mga mahal-mahal, may 50 pesos and 20 centavos pesos ang krudo, pero ang pinakamahal din nakita ko nagadangat 54 pesos and 95 centimos, 54 pesos and 95 centavos mga ka-aksyon. Aray, preparahan nyo, presyo sang gasolina, lagamboy mga ka-aksyon 60 pesos and 35 centavos, 60 pesos and 35 centimos, meron din 61 pesos and 35 centavos. Pero ang pinakamahal din ng pesos ng gasolina, nagadangat ya sa 65 pesos and 79 centavos mga ka-aksyon. Butilingon sa 65 pesos kag 79 centimos. So, paano ang pinakaling nga sitwasyon sa palibot ng syudad sa Bacolod subong hapon mga ka-aksyon? Sa tuturan yung matagpalamati, basta masiling panahon na may gimanigop sang mais na kape. Pero kung kape, ang aton paghabalaan, isa lang ang aton ginahin sa inyo mag-inom sang Dr. Alfred's Green Coffee mga ka-aksyon. Ang sa Bacolod Aksyon, John Diaz ka nagasiling sa dito kanimain sa Pinas mga ka-aksyon, labuton ka sa mabalita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa Bacolod Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Ini nga ba? Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Okay, sa live stream. Okay, may aktalista si Milay Oligo. Thank you, Alexa Fuentes. Listening kaga watching. Okay, sa Bani Cafe si Milay. Melody Calvas. Thank you. Good afternoon, Mancho Biarniho, Milay Oligo. Thank you. Tamyo ya Ma'am Vanessa Star Mayo, Jinky Dialagdon, Noel Amar, Alex Montesa. Melvin Peñafiel, Dennis Nuestro, Maria Teresa Hofilinia, Jocelyn Song Comedia. Tamyo ko lang, taga CMO Sectoral Office. Thank you. Okay. Eduardo Labayan Jr., good afternoon, thank you. Elizabeth Malakagamala, salamat gid, salamat. Iban balikan taro gadugay. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po dito may kumataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwat nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isaglit sa factor sa pag-saka at sining tubig sa subong.
Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bilang mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon,
kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada. Humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga matigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Conipo, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually ang rason sa nga sanggol yang palungsod kon SP sa Bacolod kung nga agin pangabay nila si Mayor Linardia kung pwede isahon na lang liderato sang bitaw kag ang TMU. Detalye sang balita sa report ni Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, mga hapon please kabin. Aksyon Mars, subong nga hapon sa Drika resolution na ginaprobahan sang City Council inisyang in-author ni Bacolod Councilor Dindo Ramos ang chairman sang Committee on Transportation nga nagapangabay sa BCPO Director pagiman sa City Mayor's Office. Aksyon Mars nga pod mahimo i-consider ang desisyon ni isahon ni lamang ang mangintamuno sang bitaw kag traffic management unit. Aksyon Mars kung madumduman tinalikdan nga si managan report naton nga si Police Major Ruel Culanag nga sadto duay ning iya sa ginauyatan ng bitaw kag PMU pero gin-confirm ni Aksyon Mar nga karon magatutok ini siya sa Bacolod Traffic Authority Office matapos nga mayara sang police no nga gin-assign man kag gin-designate bilang PMU head. So according diri kay Bacolod Councilor Dindo Ramos ang chair sa Committee on Transportation, gusto ni Aksyon Mar kung mahimo pa lang isahon ng kuntani ang pamuno sang bitaw PMU para mayara sang synchronization kag cooperation ilabi na sa patuman sa mga traffic rules diri sa may Bacolod City. Ang explanation diri ni Councilor Dindo Ramos nga ang City Mayor may aras ang power nga mag-appoint sang bitaw head tapos Aksyon Mar ang TMU gali iya diya ka City Director no nga pudera nga magpahamtang man sang individual o persona nga mamuno sang traffic management unit no. So according kay Councilor Ramos nag-hope siya nga base pa lang i-consider ang iya sinetermino nga ginusar base pa lang mahimo nga isahon lang ang pamuno sang bitaw kag TMU nga kon si circular nagdira ang pamuno sang bitaw siya bang kutani ang pamuno sang traffic management unit para at least may sang synchronization sa pagpatuman sa mga traffic rules and laws mga local ordinances diri sa may syudad sang Bacolod. Aring tingog ni Councilor Dindo Ramos. Request mo lang to consider abi ano nga request BCPO Director
through the Office of City Mayor nga i-consider ang pag-designate sa aton Bacolod Traffic Authority Office Head as akang current head man sang TMU. Wala mo TMU na sa Traffic Management Unit, hindi na siya under sa city government. So hindi kami na ka-designate or ka-appoint. Ang ma-appoint na sila yung city director, kasi designate sila. So ginayo namon nga kung pwede isa lang. Kung ang bitaw head sa police, dapat ang Traffic Management Unit head sa policeman, nag-stay mo lang sila. Lamang sa tingog diri ni Bacolod Councilor Dindo Ramos, may pa diri sang explanation si Councilor Ramos angot sa diferensya bala sa trabaho sang bitaw kal Traffic Management Unit nga separate ang ginasining nga job description o na function action margin explain diri sa aton ni Councilor Dindo Ramos mapatian sa pagpangalalad sang aksyon firing line. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-aksyon nyo, mga ka-aksyon sa din ka man sa Pinas labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Aksyon Dale Salazar, una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Sige, hulaton tara mag-aksyon kung aprobahan na ni Bacolod City Mayor Bing Leonardia. Kung mag-okay si Mayor Bing Tiway, mag-uros ang rason nga hindi ang Bacolod City Police Director. Parang muna, isa lang function lang, hindi sinala-sala sa ulihi. Labi nang pasulog kita sa holiday season. Importante biya ang problema pa naton dire sa may surat sa Bacolod. Medyo kulang pang puwersa sang ato sa mga traffic enforcers, no? Bisan pa ngati ginatos-gatos sila. Pero ano ba nakalapad sang surat sang Bacolod how? Partikular ang area dire sang downtown. Hindi pa ka trespasser ang amon ni kadamuon nga puwersa sa mga traffic enforcers. 5:44 Aksyon Radio Philippines Standard Time sa lawan tayong sigida. Ang report na sa ato sa ring patrol with Aksyon John Diaz. Sa patrol Aksyon John sa details ang report, please come in. Aksyon subo nga po nag-conduct sa entrapment operation ang station number 4. Dito sa area sa Purok Isla, Barangay Villamonte, Syudad sa Bacolod, para mawalaan sa tumang ka-aksyon ang Purok Isla Aksyon Marco Pagkadto ka alabay ka circumferential ruta ni Pagkadto ni Barangay Bata ang area dito ba country home sa nga direksyon. Sini nga po, nag-conduct sila sa entrapment. Actually, kay na sa aga nga sige nila, Action Mar, negotiate o kung nag-transaction sila sa ring subject naging kilala kay Steve Bais. Si Bais, nag-edad sa 29 anyos, residente, sa Purok Isla, Barangay Villamonte, Mansurad sa Bacolod. Sunod na kay Police Major Richard Gueng na tabo is, nakabaton sa report ang kapulisan, gaining si Bais, may ginabaligya na armas gina-consider o kung ginakabig ang armas illegal, bangod wala inisang dokumento, kagti of course illegal ang pagupot sa aksyon, mga kag-even ang pagbaligya sa armas lotang. Ginayon nga nag-conduct sila sa entrapment operation ang bilis ng armas 3,000 pesos. So ang gingamit is budol money ang gingamit ng kapulisan sa pag-conduct sining entrapment bypass operation. Nadakpan ginayon sa ring hapon ining si Bais sa area sa station number 4. Ginrikisa sa Aksyon Martin na recover itong isa ka 38 revolver na armas lupang, may duwa ka mga bala, wala naglupok ka mga bala, sa kalibre 38 revolver, sang ginrikisa sa nakuha sa iya posisyon kag control, ining mga illegal nga droga, may isa ka dako nga sachet, big hit sa transparent plastic sachet, may isa pa Aksyon Mark, kay elongated plastic sachet, sang illegal nga droga, all in all, ang na-recover sa iya, mga 5 ka gramos ng suspected shabu nga ginabrabanta nagabalor sang 38,000 ka pesos. Sang ginsigit ang transaction markisa kay may dalain isa nga motor sa nagtransaksyon sa kapulisan, sa sulod sang iya motor nakuha pag ito ang hindi ni sa ispading do isa na ni sa aksyon makabinangon bla, no? May binangon nga recover mga most likely 18 inches ang kalabaon sini taliwis, no, nga binangon, and then tinagkuha sa posisyon dugang pag-action nga ebidensya. So, ang bagdari ni Police Major Richard Gueng, doble nga kaso ang pagkatubangon sila ni Bais, kaso nga paglapas sa lahi, nga nagadumili sa pagbalik ka pagupot sa illegal nga armas, kaya kadua, ang kaso nga paglapas sa lahi, nga nagadumili sa pagbalik ka pagupot o pagupot sa illegal nga droga aksyon, Marlon. Paano na kandak ang may lulong, sir? Good afternoon. Una, naka-receive kita report na
may persona nga dira sa isla try nga magbaligya sa armas luthang. So confirm ta kung ano gid kamatud ng balita. So nagpakandak kita monitoring ng casing sa sining suspektado. So kanina alintangaga nga transaksyon na sa subong na lang hapon na tigayon ng transaksyon. Nagkanda kami bypass entrapment operation sa against ni sa suspect sa system high. Sang armas luthang. So kanina sang transaksyon ng aton nga operatiba together sa aton confidential asset palito na transaksyon. So galing kay medyo tayo ito nga resistance kag medyo tayo na linaw tayo ito agad na samyuman sa dayan kaya ang backup na mga operatiba tara sa salakyan kanina nga isa ka adventure, no? So na-recover sa posisyon niya isa ka caliber 38 revolver with 2 live ammos together with the budol money na nasulod sa white envelope. And upon search, dito may nakuha kami sa iya possession na drugs. So, isa to ka dako nga pixel plastic sa shaker isa elongated. Aksyon Master Police Major Richie Guhe ang station commander sa Station 4. Sa gin-check nila ang Roads Gallery kag ang record sa Station number 4 na ibaluan. Yan si ba, if way back 2014 nadakpa naman ini bangod sang pagupot sang illegal nga armas. Pero may ibang nga kaso nga ginapakatubang subong. May kaso ni sang robbery nga ongoing Aksyon ang hearing sa korte. Nakagwa sa P1 ng ligad ng tuig kay anom ka tuig sa nga preso, then right after may mo naka-apply sa plea or ginhiluway na action mar sa presuhan, and this already ginamonitor pagid sa mga kapulisan. Action mar ini siya, kumadumduman mo may kaso, di ba nga kinamatay sa motor, pinalikdan yung simana. May kaso sa barangay Ilis, naging kawat nga motor, duwato ka suspect. May kaso to action mar sa Vista Alegre, nga gintiro to nila ang driver sang motor, naging kawatan nila. According kay Police Captain Elmer Bonilla, ang station commander sa station number 7, si Bais ni ang isa sa mga suspect. Na nagtiro o kung nga nagkawat sa motorsiklo dito sa may backup 7, sama ni Action Mar ang suspect na nagkawat sa motor sa may barangay Alihis. Actually, may fresh pagid lamang naligad na semana, ginpile ni sa kaso bangod sa motor knocking, and then kaina, giningagaw man nila file ang kaso antes pa man siya nadakpan, ginpilean pag sa action mga kaso nga digto ba ang motor knocking pag ito kagagilang attempted to nga pagtiro sining nga biktima nga isa ka crane driver sa area sa barangay Vista Alegre. According to kay Bonilla, isa lamang isa sa pila ka mga mahimo nag-operate na nagapangkawat sa motorsiklo action diri sa may syudad sa Bacolod. Pero klaro niya na hindi na siya mo ato bala nagkawat sa motor sa may backup 4. Lahit pag ito na persona, actually itong persona nga ato nadakpan na to sa station number 4 kay hindi bangod nga nagpawat sa motor pero sa ibang nga kaso. Yaring konfirmasyon ni Police Captain Elmer Bonilla, ang station commander sa station number 7. Bali, tinong positively identify man siya through Roads Gallery na ito previously may mga kaso ni siya prior sa ning paggawa niya sa siningabinulan. Na-file naman din natin na ang kaso sa itong insidente dito sa Barangay Alihis kung sa diin siya niya ang suspitsado kung may upod siya nga isa pagit ka persona. So amo ni ginapagawa sa mga pulisan sa bunos ng siyudad sa Bacolod sa BCPO. Pero hindi siya sa ikapoy sa cases, ha? Hindi siya. Bali, subong, hindi na-file na natin. Okay. Pero aksyon mga batihan si Police Captain Elmer Bonilla, ang station commander sa Police Station number 7. Kintay na ito magpansang interview, ining suspect, galing kiti nagahibi sa reaction mar, hindi naman makuhaan sa iya mismo nga pagpahayaga. Sa tutarang mga kaaksyon, tandaan sa pagpolis sa tag sa mapulian,
Sa tunman mga kaaksyon, rekta sa patrol ang taglibot sa mga aksyon John Diaz nga nagasiring sa tutarang mga kaaksyon sa din kamang ibahing sang Pinas. Labuton ka sa among baliktad at serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa betul sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Life extend. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, tugas ng stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas ng stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave Sa live stream, balikan natin mga kaaksyon. Okay. Kaya kita sa last kaina, no? Afia Kimeriman, Ana Sinuro, thank you. Amado Ladua Jr., good afternoon. Intay Blaza, Evelyn Nico. Okay, dalagit. Sige, balikan ta kay nag-kuha nga ito sa nga bakon. Alright, Ana Sinuro, thank you. Amado Ladua Jr., Intay Blaza, thank you. Evelyn Nico Museno, mayong hapon, Ray Baryuga, mayong gabi, Aksyon Marlon, monitor lang kami din sa may Barangay Pandanon, BSB. Thank you. Ang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang lamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang ayaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod lang mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros,
sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsay ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEC Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEC Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo
Tukibunko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Madamo nga salamat. Nagasunod na Aksyon na Balita Evening Edition with Aksyon Dale Salazar kag Aksyon na An Defensor. Ang iban nga balita way tabalabutan tutok sa Aksyon Farming Line. Alas 7 top 12 with Aksyon Artay Hopon. Ako naman Aksyon na Marlon Genovea. Sa rin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kay serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!